Mayong aga Bacolod, may aga binugabayan sa Western Visayas. Domingo kita nga adlaw, of course karon nga adlaw, Mayo 8, natapos na ang kampanya sa aton sining mga kandidato para sa sining palabuton nga eleksyon. Buwas ng adlaw aton nga eleksyon. So kung madumduman ninyo, since saan kita nagsugod man sa aton nga candidates forum, I think sang Marso nagsugod na kita sa aton nga candidates forum kag nagidahimo nato na to tagsa ka Sabado kag Domingo. Kung Sabado dire kita sa studio, kung Domingo dito kita sa Northwest Inn. Now ato nga programa ang Candidates Forum Decision 2022 was designed para nga ang aton sini nga mga kaaksyon sa atong mga kandidato. Matagaan naton sang tsansa, matagaan naton sang kaigunan, matagaan naton sang oportunidad nga makapalayag sa ilang programa, no, sa aton para sa aton nga mga pumuluyo paagi sa sina nga programa. Kang aton man nga mga butante, of course, gintagaan man naton sang kaigunan nga mabatian paagi sa aton diri nga programa kung ano ang mga programa nga ginahanay sa ila sa mga kandidato, no, kag by that makahimo sang siling naton wise decision, no, nang nasiling bala naton nga vote wisely mga ka-aksyon, no, kay ini nga eleksyon, ako sa tanan nga may eleksyon nga naagyan ko na, I think isa ini sa pinaka mainit nga eleksyon, isa sa pinaka makita ni mo bula ang partisipasyon sa mga pumuluyo, no, sa sining eleksyon nga gusto magpartisipar, no, kay nakita na ko nga ini nga eleksyon is very very important for all of us. Anom katuig, hindi lang anom katuig ang epekto sini, kundi nga this election, I would presume, and pagtanaw ko sini, ang ining eleksyon mangin talaksan kung ano ang aton sini nga palabuton. Ining eleksyon dako ang epekto sa mangin palabuton naton kag sang aton nga mga kabataan. So muna nga halong gid kita sa pagboto, halong gid kita kag pilion tagid sang maayo ang aton iga butang sa pwesto nga mga opisyal sa aton gobyerno, especially sa presidente naton, sa vice presidente, sa mga senador, no. Meanwhile, i-check ko anay nga aton sinianay nga patrol, padayuno naton diri nga aton nga pag talakay sang parte sining eleksyon. I-check ko lang anay nga aton patrol kay daw may sunog, may kalayo nga nagluntad somewhere diri sa siyudad sa Bacolod. Ginabatian natin kaina may pila kita ka mga fire trucks nga nag-agi diri, no, sa dalom sang aton sining istasyon. So base i-check lang naton para masiguro naton kung ano ining fire call nga karon gid lamang nga mga tinakna, no. Ang aton patrol is now being manned by Action Marlon Hinovea. So try naton i-check ang aton patrol kung kumusta na ano ina dira ang ining sunog nga nagluntad karon gid lamang nga aga, no, samtang aton sini nga ginatalakay ang ining parte sa eleksyon sa buwas nga adlaw. Dugay-dugay tagaan naton sa pila ka mga giya bla, pila ka mga ideya ang aton nga mga ka-aksyon, especially ang aton mga first time voters sa sining palabuton nato eleksyon naton buwas nga adlaw. I-check ko lang aton sining nga patrol sa ubod nga Action Marlon Hinovea. Action Marlon, please come in. Action na boy, location sa nga patrol ari sa bundiri sa may sa nagkilid na sang Pope John Paul Tower. May ari dari action na boy nga hilamon nga gina atupok sa buong sang kalayo, lapad-lapad diri, no? Diri sa kilid lagi action na boy ni sang ginhiwatan bala sang rally kagabi, no? Kung makatubang ka sa tower, Action Marlon, yung sa wala?
kung nagatubang ka sa tower, bye-bye ay mo sa ring direction. Sa tuo siya. Sa tuo siya. Okay, So, okay. sa tuo sa Action Boy. Mhm. Likod din isang SM. Atubang kung sa piyak lang ni siya sang La Filipina Boy Gongko Corporation nga bodega. Okay. So diri sa Dampe, gili sa dalan na pasulod na tuya sa may Pierre Dampe. Correct. Oo. Mhm. Kung usulan mo ang dalan sang Rizal, labay ka na sa may SM Action Boy, kundi ang tower ara sa tuo, sa intersection gid ang tower ara sa tuo, sa piyak na sang tower, no? Mhm. May mga hilamon ni kugon, no pa ning iban din may mga kahoy Action Boy kag may basura man nga gaimpon ni. Mhm. Amo ning ginatupok sa bongsang kalayo, way pa rin mabaluan ko anong ginalingan sa di, base pa may naghaboy sang sigarilyo ko na nga plastada. Mhm. Pero ang kalayo Action Boy hindi gid man siling konolbaan kay lang ang pagdabay Action Boy bla hapos lang aksyon sang palungon sang kining ginapa kumpet na nga tubig sang bombero Action Boy. Duwa mo lang ka fire trucks dari sang chamber ang ari dari. Amat-amat ang Action Boy nga napalong. Ang iba ni kinalibot na lang nila niyo. Kay may portion pa dari nga sa kilid, may portion pa Action Boy nga dabong hilamon man para din sa corner kido mapatian sa background na gahon si pang kalayo ho. Balo ka, di parahan ko na dabla, kundi kagabi, ara man ko da, di parahan ko da, mga hilamon da, do kakuan, do malabla, do ano nga, laya ang mga hilamon. Yes, kay may hilamon nagsumboy din nga ginanodla. Gin equipment kita nga nagatapan dala sa luta. Okay. Oh. Yes, oo. Grader. May portion dere nga hilamon nga nalukat. Siyempre, naglaya sa Action Boy bago man sa grabe nga kainiton bala. Mhm. Yung laya ni, amo ni una gid nga ginatupok sang kalayo. Sa piyak na rin may ari man dali nga bombero. Mhm. So apat di kabilog ka bombero sang chamber. Ako sa nga nakitan sa saligid nga mga terion. Mhm. No? Amo ni Pinapalibutan. kadelikado dito Action Marlon mo nga ining sigarilyo bisan iahboy mo lang may tendency nga magdabad ayon mo kitungod nga malaya ang mga ilamon diran di ba? Correct. Plus duwagan pa kaya sa buhay sa basura. Mhm. May basura pa din nga ari diri kinahapoy man sang mga pila ka mga autoran ta amo ning nagapa-dasit pan na tukok sang kalayo. Pero hindi naman dugayan tupok kining kalayo kag napalibutan ko di square ang formada sa ning duta di. May ari gid nga isa ka unit sang chamber nga nagalibot gid nga 40 ka tayog sang pesyot sang tubig nga malabutan sa ri, no? So kapilat ni kabeses nga naglibot-libot di sa area guro banta ko Action Boy mga 4,000 square meters guro ni. Square ni siya. Ang isa lang sang medyo nakatuga di Action Boy sang epekto ng aso. Damol no kita ko di sa imo nga video ang ipadala damol. Ang aso Action Boy dito gid nagpuntaria sa tower gid. Sa tower kag sa condominium sa building balade. Pa naman sang nagapuyo sa sining building. Puro ti ang mga construction worker mo gito ang gin puntaria sang aso iban gari nag banao ganay. No kay nagpulo pa Hawaiian ay kay grabe nagsundi ang aso. Mapait gid sa imo sa matakon
igoon ka sa rin. May mga Pero tupad, yan, may mga tupad man sa Action Marlon nga mga kuan nga mga structures. away. Away man. So open space lang gid saya. Open Open area siya. lang gid saya. Oo. Ang iya sa rin nga tupad yun ang sumboy, ang ginhawanan bala, ang ginpatagayunan gid kagabi, Mhm. sang rally, amo ring tupad ya. Part na siya sang ginmunot ang more or less mga 4,000 square meter or 5,000 gani guro ni square meter. Ang ginrally, ang giniwatan sang rally kagabi sang meeting di Abanse dira, part ina siya. Oho. Part na siya, part na sa Sunboy, Mhm. sang sining property. Anyway, dugay siguro, ano naman ya, matupok na gid man ning mapalaw na rin kalayo. Kay gaduga ang Sunboy ang grabe ka init. Sang kapaan sang Chimpo, gadugang ni sa padasig sa pagtupok diri sang kalayo. Report kikan dari sa may reclamation area sa patrol with action na Ninja Bukina, action Marlon Tripoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Yes, salamat gid Action Marlon Hinvea. So amoy na no. Subong niya Chimpo perting init gid, no. Perting init. Siguro madagan sa mga tag 37 degrees siguro ako na kuan ay madalambot guro tag 40 degrees pang init ay. Perting init gid. So bisa akon kagabi ara ko da sa kuan, ara ko da nag-cover sa meeting di Avance. Nakita ko ang mga ilamon bla nga laya nga bisan na mabuyan mo lang sa sigarilyo kadelikado no, madaba-daba lang sa iya no. So halong-halong na mga action mainit ang Chimpo subong, mainit ang ng eleksyon, mainit pang aton nga panahon no. Anyway, amo na ang aton nga gidahambalan subong aga ining election buwas kadlaw no. Nga sa nasiling ko na ini mga ka-aksyon nga eleksyon makabig naton nga importante gid kaayo no. Para sa aton, para sa buwas damlag sa aton nga mga kabataan. Sumala kita sila diri gani sa pagpili. Ang kaluluoy sini ang palaabuton naton nga henerasyon. Amo na nga importante gid mangin maalam kita tan-awon naton tun-an naton sang maayo ang aton mga kandidato nga nagapapili no. Let's talk about sang kandidato naton sa pagka-presidente bla. Ang akon diri nga ginatan-aw subong nga panahon sang social media kadamo sa mga fake news nga nagaguluwa. Either ang mga fake news nagatira sa isa ka kandidato or nagahimo sang nagadayaw sa isa ka kandidato base sa wala man sang basihan, base sa wala man sang basihan nga mga data. No? Ang butsilingon, ginapagwapo mong isa ka kandidato pagi sa paghimo-himo sang istorya. Amo na nga ang social media, although puwerte ang iyas ni nga influensya sa aton nga mga kaaksyon, pero ang aton diri nga ginatan-aw is dapat mangin kuan kita, mangin maalam kita kag usisaon tagid sang maayo ang mga informasyon nga aton makita sa social media no. Dapat tan-awon tagid sang maayo kag tun-an sang maayo kun bala ining mga informasyon nga nagagwa dira matuod kag nabase sa siling naton bala nga facts. Kay man gingamit na mo sang mga kandidato ang social media. That is why bisan paano, bisan at the advent of the social media, bisan at the advent of sang internet, ang mga kandidato nagagamit gyapon iya sang ginatawag naton nga traditional media o kun ang mainstream nga media pareho sang radio, TV, newspaper. Kay ini nga mga kuan niya, ini nga mga medium, ini nga medium ya sang communication. Para sang radyo, sang TV, kag sang newspaper. May kuan niya mo, may nagagovern bala nga pagsulundan, kag gina-regulate niya mo ang ining radyo, ang TV, ang newspaper. May regulation niya. Whereas ang social media wala iya sang ginasunod nga mga rules and regulations. Kapag gusto lang sila iya sang kung ano ila i-post dira,
nga wala iya sang without thinking of any responsibility, although may ara kita nga anti aning cybercrime law, pero kung isa ti gamitan ka sang troll, ini mga troll nga ginagamit sumong, amo ni siya ang nagapalala sa sitwasyon sa social media. Nami tani ning social media kay kadasig bala sang information nga makuha nimo, but kalabanan nga information dira hindi man masaligan, hindi nimo makabig bala nga amo matuod nga informasyon kay wala iya sang responsibility on the part sa naga-post dira sa social media mo, no? Whereas ining aton yang ang aton yang mainstream media may obligasyon kag may responsibilidad nga dapat sundon. Kung magsala ka diya, pwede kang pasakaan kaso dayon mo. Mapos ka pasakaan kaso. That is why may mga kandidato gyapon nga nagagamit sa mainstream media, no. Ang atong dira nga gina-istorya sa inyo mga ka-action is this. Ang mga informasyon nga basa naton sa social media, andaman ginaton, andam gigita sa mga informasyon dira. Sa nasiling ko na, may mga trolls nga naga-post dira sa social media mo. It can be nga ini nga mga trolls may mo mag-atake sa isa ka kandidato, pakalainon ang isa ka kandidato in favor sa nagabayad sa iyang kandidato, or pagwa na sa informasyon nga nagadayaw sa isa ka kandidato o kung nagahimo sang siling naton nga mga post dira nga makapaayo sa isa ka kandidato which are considered magyapon nga fake. So hindi ka siguro sang amo na hindi kita magsalig sa social media nga dahil naton pati bla kung ano ang gina-post dira. Amo nang kakatabo subong. Battle ini, it's a war on ang ginatawag naton bala gira ini sang fake news versus sang matutuod iyang balita, no? Ang masubo lang dira kay madamo sa ato mga kauturan ang nagapati pa iya sang ginatawag naton nga fake news. Kadamo sa ato mga kauturan katalang pa. So, amoy na ang atong ginapunto nga base bala sa pagpili naton sa aton nga mangin presidente, vice presidente, mga senador naton dira, base ang pagpili naton is based on fake news, based on hindi matuod nga mga informasyon. Ti ang gwa sinadira kung muna hindi makabuto kita sang hindi amo nga mangin presidente naton, hindi amo nga mangin vice presidente naton, hindi nagakadapat nga mga senador naton, no? Because as I've been telling you nga ang pagpili naton sa aton sini nga mangin opisyal, magapungko bilang presidente dira, especially sa pagka-presidente importante na for our generation, future generation. Importante na kayo kay base sa ulihib la base mabasulan kita sa aton nga mga kabataan nga mabutang sa sitwasyon ang Pilipinas sa hindi maayo nga sitwasyon. Basulan kita sa atong kabataan baka gambalon kita nga kay ang gidpili ninyo tayo nga nga presidente teo tanawa mo nangguwa sa atong nga pugosod. So importante na kayo mga ka-aksyon nga ang aton nga pagpili kinahanglan lantawon gid naton sang maayo ang pilion naton nga kandidato. Hindi lang ta kung kasikat siya, do kakilala siya, do kapopular sa iya, siya na yang aton nga pilion. Masubo ina nga sitwasyon kag masubo ina para sa aton sini nga palaabuton nga henerasyon. In the same manner nga diri sa aton nga local elections, pili man kita sang husto nga kandidato. Pili man kita sang kandidato, pili kita sa mga opisyal naton nga natan-aw naton may pag-ulikid sa aton nga mga pumuluyo. Balo ka kung tan-awon nimo sa eleksyon karon para sa akon ang isa sang akon basihan diri is igina-check ko ginadayon ang iya nga track record. I-check mo dayon ang iya nga ano iya ba lang nga mga hinimuan, Ano ang iya nga nahimo kung ining nahimo niya, especially kung mga incumbent, kiti kalabanan mga incumbent ka pa-re-elect, tanawon naton, ano ang iya nga ginhimo? Nakapaayo bala ang iya sini ginhimo para sa mga pumuluyo? Amo na da siya. Because at the end of the day,
ang mga incumbents who are running for re-election, ang aton dira nga engage sa pagpabalik sa ila sa pwesto is ang ilang nga performance. So, performance, importante na kayo. Ha? Kung hindi mayong performance, ti isnante kung nakita nato nga performance mayugid, kag makapayo sa aton syudad o kung banwa, ti nga isla naton. Amo na sa nga kuno punto dira. Mabudlay na iya nga ng maayong performance. Here is somebody nga madalagan niya kontra sa iya nga ti plastar pa lang, mangako pa lang kung anong himuon niya. Hindi lang na siling naton bilang diri kita sa tanawon naton kung maayo nga performance, natilawan ang iya performance, kag maayo ang iya nga pagpadalagan sa aton nga syudad kung banwa, nakabenepisyo ang pumuluyo, nga kinanglan naton islan. So, tanawon lang nato na. Let's try to be analytical sa aton nga pagpili sa aton sini nga mangin official. Tanawon naton, hindi naton pag-ibase sa isa may mga ano silang plan nila nga kung ikaw ara ka sa pwesto, mahapos kaya tirahon mo. Ara ka sa pwesto mo, mahapos kaya himuan sang isyu. Ang hindi ko gini masawaan nga ginahimo bla nang man ini nga kuani kawatan ni sa ha? Ang ina nga mga akusasyon, dapat may kuan kasi na, may proof kasi na, kag kung tuod nga kawatan na siya, pasakaan mo na sa kaso dapat. Di ba? Pasakaan mo na sa kaso. Ikaw nga nagambal ka. Ini nga official kawatan, dapat may proof kasi na, present us with proof. Kaya pwede mapasaka sa korte, di ba? Nakapos lang mo, o kung ini siya, wala sa hinimuan. Okay. Inaya pwede na itong ma-check. Kung magsiling ka nga hinimuan, ma-check na ito na sa mga tinuig ng pangalagad siya kung bala na ay sininga ng performance. Pero kalabanan, ini siya corrupt. Ha? Kung corrupt siya, pasakaan kaso Di ba? Kung corrupt siya, pasakaan kaso, hindi pwede mga ka-aksyon. Nga mapasibangod lang kita sa isa ka kandidato without the needed proof. Kaya kung mapasaka kaso kung din mas nami pagid, di ba? Kaya amo na sa ang isa kuno sa nagapapigado sa aton nga Pilipino mo. Isa sa nagahatag kabudlayan sa aton nga mga Pilipino sa aton pangabuhi, ang mga corrupt naton nga mga opisyal. Amo na siya ang isa sa ang Pilipinas is a rich country. No? Galing kiti kung may mga corrupt kita nga mga opisyal, ang manggad sa Pilipinas nakakadto lang sa pila ka tawo. Of course sa sining mga corrupt nga opisyal. Amo na siya ang nagapablaing di man sa aton, no? Nagapabuhatag kabudlayan sa aton pumuluyo. But kung magpasibangod ka sa isa ka tawo nga corrupt siya or kawatan siya, kag wala ka man lang sang pruweba dira, imuyong ka na lang kay ti kung may ginasuportahan nga kandidato, suportahan lang ng imo kandidato ya. Hindi na pag pasibangod ang wala sang basihan nga mga pasibangod. In the same manner man nga nagakatabo subong amo ning ako nga kasubuan sining eleksyon mo. Ining eleksyon medyo masubo ni para sa akon because nakita na kon kag na-experiencehan ko may mga nakilala ko nga ini nga eleksyon nag-divide gid sang madamo naton nga mga kauturan. Nag-divide gid sang Pilipino, no? Bisan mag-abyan, nag-aaway. Bisan magpamilya, nag-aaway. Ang malain pa, tungod sining away sa politika, sang mga ining mga daw mapatay gid sang kampanya sila kandidato, tungod sa away sa politika, nagapagawa na sang indi amo bilang nga mga akusasyon sa isa kag isa. Nagagamit na sang mga tinaga nga daw indi mo na mabawi. Nagagamit na sang sa simple nga pulong, nagagamit na sang binastos nga tinaga. Nga nagasakit na sang isa sang sadtuan ay abyan niya malang nga nagaresulta sa pagkaguba sang ila relasyon bilang mag-abyan. May nakita ako yang akuan mo. May nakita ako nga mga relasyon bala. Ngati sang una inupdanay tungod sang politika abi nagkinontrahanay, naghabuyanay sang akusasyon isa kag isa nga sa akong pagtan-aw pagkatapos ng eleksyon hindi na mabalik ang ila sadto nga relasyon.
ang ila maayong relasyon daw hindi na mabalik daw na tsansa bangod sang hinabuyan ay bala sang suwilanon nga makasakit na sa isa kag isa. Tiyan mo nang isa ka problema, okay lang ni siya nga ining akong tanibla tapos eleksyon, so be it. Sino nagdaog? Ti amo na nagdaog way tada mahimo kung sino ang nagdaog. Pero kita ya kinahanglan magbalik kay ang atong relasyon bilang mag-abyan o hindi natin gusto. Ibang pamilya na yang nagakuan eh. Pamilya na nagilinaway eh. So ang aton dira nga mabalik ang relasyon kung tani sang mga nag-ilinaway tungod sang politika. But sa aton nga observation, madamo iya sang relasyon nga daw mabulobudlay na nga mabalik ang ila sadto iya nga maayo nga pagtandanay tungod lang sang away sa politika. Na nahamot wani mo nga kamo yang gaaway, mga supporters lang kamo iya. Support your candidates. Oh, suportahan lang kandidato mo, supporters man lang kamo. Why gani hinabuyanay kung isa sang malain nga matinaga ang mga kandidato kamo yang mga supporters kamo yang daw matyagan kun daw mapatay gid kamo sang inyo dira kandidato. Daw mapatay gid kamo to the point nga habuyan nyo na sang masakit nga mga sugilanon ang imo pareho man nga supporter. Ina supporter man lang na sila. Di okay na at the end of the day kung magdaog kandidato mo basi mayo man daguro ang imong posisyon pero hindi kinanglan nga magguba kita. Kisa ginaguba ta na ang reputasyon sa aton pareho mo. Kag masakit na ina kayo. Once nga reputasyon na gani sang imo pareho ang imo ginaguba, ako yagapati ko nga that would never ang inyong maayong relasyon will never be the same again. Tub-tub na siling Kuya San Ugro ya, hindi nagid kamo magbalikay sina. Unless nga may magpakanubo sa inyo dira nga isa, hindi nagid na iya magkuan, hindi nagid na iya magbalikay ang inyong maayong relasyon. So amo na bala nga suporta lang kita maka-aksyon sa aton eleksyon na buwas, no? Eleksyon na buwas, may kita sang tiyempo nga himo pa sang mga bagay nga makasakit sa balatyagon sa aton pareho. Buto lang na sang imo nga pagabutohon. Hindi ka na magkampanya, kaya hindi na pwede magkampanya ha. So buto ka lang dira sang imo nga nagustuhan, kaya hindi na awaya pa ang gusto iya sang iban. Amo na sinimla naton nga respetohanay lang kita sa aton sini ginapili nga mga kandidato. Respeto lang, amo na sa ang importante, okay? So sa aton nga eleksyon sini sa 2022 sa national elections, na ano ang ini-informasyon lang sa aton nga mga ka-aksyon ha. Diin bala ang mga probinsya nga daw siling naton ginabalik-balikan gid sa aton nga mga kandidato nasyonal. Kay man ini nga mga probinsya, amo ang may mga madamo nga mabutante. Kita sa Negros Occidental, din kita dire. Ari mga ka-aksyon nun, mga top 30 naton nga pinakadamo nga mga butante. Pinakadamo mga probinsya ini siya, top 30 nga mga probinsya nga may pinakamadamo nga mga butante, no? Aning most vote-rich provinces naton. 30 lang ni sila, top 30 ini nga atong iplastar sa inyo. Of course, ang number 1 dire, hindi ta na manigar, hindi man ni siya probinsya, kundi region ini siya. Isa lang ni kapag-isip naton ang National Capital Region, of course, NCR. Ang NCR mayara sang 7,322,361 ka-registered voters. Latest ini siya ha. So sobra 7 milyones. Agabi dito nagrally. Kita ninyo ang aton nga mga leading candidates sa pagka-presidente. Dito nagrally sa Metro Manila. Kay man dito ang pinakadamo naton nga mabutante mo, amak mo bilog nga National Capital Region. We have 7,322,361 voters. Sa mga probinsya, mga ka-aksyon, ang number 1 dire ang Cebu. Grabing Cebu, number 1 ang Cebu. Nga mayara sang 3,288,778. Amo ni ang ilang registered voters, masobra 3 milyones. Sundan ini sang Cavite. Kung nakita ninyo mga rally kag mga sa mga kandidato ang Cavite perte, no? May 2,302,353 ka mga registered voters. Ika-tatlo dire ang Pangasinan.
may 2,096,936 registered voters. Ika-4 diri ang Laguna with 2,045,687 registered voters. Ika-5, Bulacan, puro tanan Luzon, no? Maglo sa Cebu, abing ari sa Visayas. Ika-5 ang Bulacan with 2,007,523 registered voters. Ika-6, ari kita, ang Negros Occidental, ika-6 kita sa may pinakamadamo nga mga botante sa mga probinsya sa bilog nga Pilipinas. May ara kita nga 1,946,639. Amo na ang Negros Occidental. 1,946,639. Ika-6 kita sa may pinakamadamo nga mga botante. Pero daw 60 anyos na daw wala pa kita iya nakapapungko senador. Why pa kita isang napapungko nga senador nga sa mga probinsya ika-6 kita iya sa pinakadamo nga mga botante. Pero daw hindi ta kapadaog senador. May mga daladamo man dalagan subong nga mga kuan nga mga negrense nga nagapapili bilang senador, ambot kung makapapungko kita sina with us ara sa ika-6 nga pwesto kung pinakadamo nga botante ang hambalan, ambot kung makapapungko kita senador sa sining eleksyon. Tanaw nato na, Ika-7 diri ang Batangas nga may 1,819,071 ka registered voters. Ika-8 ang Iloilo. Kita ika-6 ang Iloilo ya ika-8 with 1,629,752 registered voters. Ika-8 Iloilo, ika-6 ang Negros Occidental, ang Iloilo dugay may mga senador sila ya. Hasta subong may mga pungko pa yang Ilonggo yang senador. Pero ika-8 na sila, kita nga ika-6, hindi tayo kapapungko, senador. 60 anyos na daw, ay patay senador. Amo na nga daw, kisa kakabilin-bilin kita kung mga development ang ambala naton, kaya wala kita gani senador, dira sa, why kita senador nga napapungko. Kada eleksyon, may mga Ilonggo man kadalalagan, hindi kita kapadaog, no? Kita nga mga Ilonggo, kita nga mga Negrosanon, hindi kita kapadaog. Ika-9 sa pinakadamo botante nga probinsya ang Rizal with 1,601,962. Ika-10 ang Pampanga with 1,580,473 ka mga botante. Ang Pampanga, of course, sa muning lugar ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. May presidente na sila ya. Ang Pangasinan, may presidente naman. Damo na yan sila yung na produce dito nga presidente nila. Protein Pampanga, dako pataganit sa negosya. Ika-10 na siya, ika-6 kita. Ang ika-11 ang Nueva Ecija with 1,541,685 voters. Davao del Sur, dako patay sa Davao del Sur. Ang Davao del Sur is only 1,449,611. Sunod dire ang Quezon Province. Ang Quezon Province may 1,424,023. Doon dire ka-14 ang Leyte with 1,350,869 voters. Ang Camarines Sur, ika-15, 1,307,553. Ang Zamboanga, ang Camarines Sur, ika-15, ika-16, ang Zamboanga del Sur. Zamboanga del Sur may 1,138,325. Ang Isabela, probinsya sa Isabela niya, 1,112,858. Misamis Oriental, ika-18, 1,039,709. Ang South Cotabato, ika-19, 975,541. Ang Bohol, 949,791. Bukidnon, muning lugar ni Mig Subiri, 944,838. Negros Oriental, ang atong kaingod, may ara sila nga 932,039. So kung tingbon mo ang Occidental kag Oriental, more or less may ara kita mga 2.9 million, 2.8 million something, no? Or 2.9 million abe ka mga botante sa probinsya sang Occidental Negros kag Oriental Negros.
Di ko magbuligay ning duwan hindi ko mabudlay nga magpapungko kita senador dira, no? Ang ika-23, Tarlac, nga may 898,634. Ang ika-sunod diri, ika-24 ang Albay, with 890,148. Ika-25 diri ang Maguindanao with 818,790. Ika-26 ang North Cotabato with 771,206. Ika-27 ang Cagayan with 766,018 ka mga botante. Ika-28 ang Palawan with 746,387 ka mga botante. Ika-29 ang Zamboanga del Norte nga may 738,543. Kag ika-30 diri ang Davao del Norte nga may 690,248. Amo na sa ang top 30 ka mga probinsya mga kaaksyon nga may pinakamadamo nga mabutante. Now sa nasiling ko na talalupang doon diri is ang Negros Occidental. Iupod ta paabi ang Negros Oriental nga kung akong total dire with Negros Occidental nga may 1,946,639 ka mabutante. Kag ang Negros Oriental nga mayara sang 932,039, more or less mga kaaksyon madlagan sa mga 2.8 2.8 madlagan pa ni sa gani guro mga 2.8 million, sobra malapit sa 2.9 million ang botante naton sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Tinga ang hindi kita kapapungko senadoraw sa aton sining probinsya. Sa nasiling na naton, the last I think ka senador nga nagpungko diri sa probinsya si Jose Locsin Paguroy. And that was way back in the 1960s. Si Senator Jose Locsin. Dugay na to, 60 anyos na nga wala iya sang senador nga napapungko ang probinsya sang Negros Occidental. So, ano sa inyo ba mga Negrense? Ano sa inyo? Dapat ayhan nga may ara kita senador? Of course, para sa akon, dapat may ara kita. Because ang Iloilo nga ara lang sa ikawalo, kita yung probinsya sa Negros Occidental, nga ara kita iya sa ika-anom, ang Iloilo, yung probinsya sa Iloilo, do kapila na yung magpulungko, dira yung mga senador nga taga Iloilo. Right now, we have Senator Franklin Drilon. Nag-Senate President pa. Si Senator, the late Senator Miriam Defensor Santiago, nga taga Iloilo man. Tiyan mo na bala nga, basi may na-miss pagid ko nga iban nga mga senador nga may Ilonggo, pero tanawa bala, amo na nga masiling ka mo nga ang Iloilo daw abanse iya kung mga development ang bala naton ikumparar sa Negros Occidental because aras layo may mga opisyal sila iya, may mga senador sila na pungko, nag-Senate President pa iya, si Senator Franklin Drilon nag-Senate President pa, tanawa bala kung ano nga poder ina nga mahatag sa isa ka Ilonggo. Although nga Ilonggo ari kita sa Western Visayas, puti kung si Drilon niya unahon niya ginayang kuan unahon niya ginaya ito ang Iloilo. That is why nga kung tanawon natin mga development dito sa Iloilo, mas madasig. Ikumparar nimo diri sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Kay kita iya sa napapungko dira sa bilang senador. So ini nga eleksyon may chance kita kay daw pila ka mga kandidato naton nga mga nagapapili senador taga diri sa Negros. Bala nyo naman kilala nyo naman I don't need to mention their names, pero kilala nyo naman ining aton nga mga kandidato, ining aton mga Negrense nga nagapapili bilang senador sa sining 2022 nga eleksyon. So it's up to you kung gusto ninyo nga may ara man kita dira nga magapungko sa Senado. Iban gani kagagmay mga probinsya may mga senador sila ya. Iban gagmay mga probinsya, iban gani nga mga senador
Why di sa ang ila probinsya, why di sa top 30 nga pinakadamo butante oh. Why ganit din madala sa top 30 oh. Pero makaproduce sila ya senador. Makaproduce sila ya, makapapungko sila ya senador. Especially ining sa mga areas pareho sang Ilocos. Doon isa sila ya eh. Ining ang bala ko po ining mga Bicolano. Isa ni sila ya kung magbuto pertiya mga Bicolano, kita mo may presidente niyang Bicolano sa una. Nga nagpresidente ya. Kay ining mga Bicolano ya gaisa ni sila mo. Gaisa ni sila ya kung pagboto ang kinanglaang hambalan. So, tanaw na ito mga ka-aksyon. Kita diri sa Negros, tanaw na itong resulta sa inyong eleksyon. Tanaw na itong resulta sa eleksyon. Kung bala, may mga ara man ni Granse nga makapungko dira sa Senado pagkatapos ng eleksyon. No? Si good morning, Anay dira sa aton nga nag-monitor sa Facebook kay Ana Sinoro. Salamat. Happy Mother's Day. Oy, by the way, malipat ko. Happy Mother's Day sa tanan. Karon nga adlaw, Mayo 8. Mother's Day. So sa tanan nga mga nanay, sa tanan nga mga mami, mama, mamang, ano pa nang tawag sa iban dira, happy Mother's Day sa inyo, no? Kabay pa nga ining adlaw para ini sa inyo mangin malipayon man no? Okay? Kay Baby Gregorio Yulo, kay Neneng Alegria, hindi ko makakumpleto no? Sige lang, good morning sa imo dira. Kay amigo naton Juan Bolgalio dira sa may Las Vegas, Nevada. Good morning. Tamboong Daryl. Good morning man. Kay Jeronimo Vergara. Erlinda Perez sa Purok Taytay, Barangay Mabini sa Valladolid. Okay. Kay Attorney Sani Picheri dira. Morning sa imo, Attorney. Kay Miss Jinky de Alagdon dira sa Phoenix, Arizona. Happy Mother's Day to all mothers, no? Salamat sa stars ni padala kay Dino Alec. Good morning man. Sa hinablos ni Miss Jinky nga si Grazel May Villar kag sa iya pakaisa nga si Romney Rifuelas Garden. Happy birthday sa inyo nga duha. Oy, birthday listening duha, Grazel May Villar kag Romney Rifuela. No, happy birthday. Kag Jerry Boy Cortez, kag Noah Rodrigo. Maayong aga dire sa inyo, no? Magabalik kita mag-aksyon. So, nasiling naton buwas ng adlaw, aton ng adlaw na sang eleksyon. May pila kita ka mga ihatag sa inyo nga mga guide, no? Sa sining adlaw sang eleksyon, especially sa aton nga mga bag-o nga mabutante, damo kita mga new voters. So, mabalik kita sa inyo, tagaan natin kamusang jutay nga giya sa eleksyon nga paghimuon na buwas nga adlaw. Magabalik kita sa kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sini. Himbing, gising. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado big tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado big tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado big tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw, daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, kung ano mga problema, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar, diri sa technical. Sa aton nga pangalagad, ang akong amigo bala, si amigo ta Alan Del Carmen, nagtawag diri sa akon. As I was discussing, kay nabla sa mga nangin senador iya sang Iloilo. Isa pagali sa Iloilo nga nagsenador man dira, the late Roding Ganzon, maverick man iyang sahi sang politiko. Amo ni siya ang ano ganing ilan nga kuan man sa una man ning basta to kapigado bla iya nga mga nga kuan nga ang tatak niya sini, no? Si Roding Ganzon nga nangin mayor man sa siyudad sa Iloilo, nangin senador man gali, no? Yes, I remember. Isa man isa sa mga taga-siyudad sa Iloilo nga nagsenador man, no? Tiyan mo na kita iya for so long a time, why kita sang na-produce nga senador diri sa probinsya, may chance kita sini, no? Short of campaigning abi para sa taga Negros ka mga nagrense nga mga kandidato, hindi man ta pwede kampanya mo, no? It's up for you mga kaksyon. Sa Negros kung gusto naton nga may ara man kita representante sa Senado nga taga Negros gid ya, no? Namo dasla may pilas nak bilog da nagadalagan nga taga Negros, iban nga nakilala pa ni nga perti nga mga mga fighter gid, no? Sige. So boss nga adlaw aton amo na ding adlaw, no? Sang paghukom na siling nila ang aton nga adlaw sang eleksyon. Ang subong nga eleksyon lain ang kuan may mga pagbag-o, no? Pareho sang oras sang pagboto. Ang oras sang pagboto magasugod ini alas 6 ang aga. Alas 6 sugod na ang pagboto hasta ini alas 7 sa gabi. Pero extendable pa ini ang oras alas 7 kung may ara pa within 30 meters abe sang voting precincts. Kung may ara pa nga nagalinya, pwede pa na sila maakomodar bisan pasado na alas 7. Basta ara ka na, ha? Nakalinya ka na. No? So pwede ka na, no? So tandaan naton alas 7 to alas 6 tubtob alas 7 ang aton nga pagboto. Sa una hasta lang kita alas 3 mo, no? Subong ya hasta na alas 7 tungod ini sang mga protocol abi nga ginapatuman tungod ini sang COVID-19 bala. Amo ning kabangdanan ining COVID-19 amo ni siya ang daw medyo may mga pagbag-o kita. Amo na nga may mga dutay man kita nga mga guides sa aton nga mga ka-aksyon sa pagpadulong ninyo sa presinto buwas nga adlaw. Gina-remind ka muna naton nga may ara sa ang ginatawag naton nga precinct finder ang COMELEC, no? I-search nyo lang dira sa precinct finder para mabalaan nyo nga daan ang inyo nga presinto. Para sa akon tigin search ko na siya, nakabalo na ko kung di na ako nga presinto. Tibuas aga pa ko iya para makita ko na kung di ni siya nahamtang nga presinto. But at least kabalo na ko sang akon nga voting precinct kung di na ko maboto, no? Nakita ko na sa precinct finder, i-dra nyo para mabalaan nyo nga daan, no? Ang pila naton nga ginapanugyan sa inyo is this, no? Magpadto ka mo dito, magpakuha ka o magpa-check sang imo nga temperature.
pagsulod gid mo sa polling place. Polling place amo ning eskwelahan. Amo na sang natawag nato nga polling place. Ang polling center amo na isa yung kwarto, no? Voting precinct na sa panawag. Ang polling place amo na sang eskwelahan. So magsulod ka da, check ka sang imo temperature. Kung ang imo temperatura 37.5 degrees o kung mas mataas, gina-require ka nga magpahuway anay, ka magpakuha liwat sang temperatura pagkaligad sang 5 ka minutos. Kung hindi gid magnubo sa 37.5 degrees, updan ka pasulod sa isolation polling place. May ara kita nga isolation polling place. So kung magtaas sa imo temperatura, hindi ka magpuli, ha? Kasi magsili ka puli lang ko, Hindi na ko guro kabuto kay daw taas ang ako nga temperatura. So mga 38 abe bulanat na niya. Mga 37.5 hindi ka na magpuli, ha? Kay dalon ka na sa ginatawag naton isolation polling place. Ining isolation polling place, da kaya mabuto kung taas temperatura mo. Da kanila pabutuhon. May kami ara sila gin provide giling amos na, no? So okay. Ikaduha, suksok sang face mask. Suksok agid sang face mask, dala kagid alcohol kag kaugalingon nga ballpen if possible. Itom nga ballpen, itom lang ang ginagamit sa Comelec. Neka, kuan ning ballpen ko to nga madala man ko gali. Dala kay itom nga ballpen para ipirma nimo sa election day computerized voters list. Pagsulod na hindi bla may may kwanta na election day computerized voters list, ara andang ato may picture kita na da pirma ka. So, hindi required ang face shield. Pero kung may ara kayo, ay may problema, no? So, wala gina-require ang face shield. Kag wala man gina-require ang vaccination card, ha? Dumduman ninyo, wala yung gina-require sa una, yung required tanin nila. Pero wala na kinanglan ng vaccination card. Muna siya, why na siya gina-require? Are pagid ang akon pagido panugyan sa inyo kay himuon ko manigani, no? Kay isa diri ako man nagakapalpak kung gisa mo. Sa eleksyon, allowed ang kudigo. Ginapasugtan niya ang kudigo. In fact, gina-recommend gani ang kudigo. Dapat may kudigo kagid. Ang nami pag isinadara, kung sino ang imo nga tuyo nga butuhon, butangan mo na kadaan numero kung ano ang number niya. No? Kaya may mga number ng ato ng mga kandidato mo, no? So kung butuhon mo siya, dalaan na lang ang numero niya para nga hapos mangita. Kadamo-damo adaan si Pabla kadamo-damo, no? So may kudigo ka, allowed ang kudigo. Basta imo ya kudigo. Hindi na yang iya sang gidahatag sang mga partido nga mga sample ballots. Imo gid ya kudigo. Himo kagid sang imo ya listahan. Ang unang ato ni gina-recommend sa inyo with the corresponding number sang kandidato. Ari importante pagid hindi ka mag-overvote. Nanong bot silingon sini? Like for instance sa senador, 12 lang ang dapat butuhon. 12 lang ang pwede butuhon. Hindi man 12 ang dapat butuhon, kundi 12 ang pwede butuhon. Base bala kung pag-shade nimo sang 12 ka mga senador, nimo ay may isa pa ko gali, dugang ko lang ni siya. May imo 13 ay abaw. Invalid gina ang tanan nimo ang ginboto nga senador, invalid na. Why to pulos ang imo ginboto to? So hindi ka magsobra. In the case of Bacolod City, nga may 12 kita nga ginapili nga konsihal, hindi kita magsobra sa 12, ha? Hindi kita magsobra sa 12. Pwede kaya ka-undervote, ha? Hindi ka mag-overvote. Anong subot sila nga mag-undervote kita? Kung hindi kibla 12, pilion mo mga 8 ka lang, 10, 6, pwede na ya. Why na yan? Wala problema. So, hindi lang magsobra sa 12, kung 12. Sa mga banwa, sa mga siyudad gali, dire sa mga tawag naton component cities, pulo lang ya ang ilang konsihal. So hindi ka magsubra sa pulo. Sa mga banwa, 8 lang ya ilang konsihal. So hindi ka magsubra sa 8, ha? So wala likawan ginaton ang overvoting para nga hindi mabutang ang ato hindi mabutang sa alang-alang nga sitwasyon ang aton sining pagboto, no? Hindi mabutang sa nugon. Abi mabuto ka vice mayor, 3 nagapapili. Isa lang pilion mo daya. Hindi ka magsiling nga para nga patas sila, 2 lang sila pilion ko Better hindi ka lang magboto kay wala pulos gyapon. 2 lang sila sidan ko para nga patas sila. Para nga waitas ang kanahan
Hindi ka lang magboto, mag-amusin na sa vice mayor kung duwa mo lang imo nga i-shade. Kay wala na siya pulos gapon. No? So, hindi mag-overvote. Ha? Hindi magsobra sa aton nga botohon, no? Sa kada posisyon. Hindi magtener sang malawig sa presinto para magboto, no? Hindi ka magtener lawig. Amo na gani nga gina-recommend ginaton sa inyo nga dapat may listahan na kamo, may kodigo na kamo nga dala para nga hindi kita dira magdugay. Kung mahimo pa lang 5 minutes lang o kung mas nubo, mas mayo. Man damo man kasunod sa imo mo, no? Damo pa kasunod sa imo. So kung pwede pa lang 5 minutos lang o kung mas nubo, mas mayo, no? Panumdumon tigid nga ara kita sa pandemic. Kag kinapangabay ang tanan nga mag-practice gid sa ginatawag naton social distancing kag mag-observe sang minimum health protocols. So amo na siya nga medyo palawig ang oras because nag-observe pa kita sang mga health protocols, especially ang social distancing. No kay kamo din naguso da. Kay makuan gid kamo na. Maakomodar gid kamo na, no? Ako yaga pa ko boss kay may mga obligasyon kita diri sa aton nga special coverage balasang Action Radio. So aga pa ko boss kay magluadlaw may mga obligasyon na kita diri. So gusto ko gid makaboto kay gusto ko man nga mangin kabahin sang boss damlag sang aton sini nga syudad, sang aton nga pungsod, no? Dason suksok kasang komportable bla nga bayo lang, komportable nga panapton bla. Para nga daw hindi ka man budlayan ka man linyahanay ini mo, no? So base ya kung hindi ka komportable sa imong nasuksok, kalawig sa imo dira nga pinitensya. Kung nagatumar ka bulong, may maintenance ka be, hindi ka gid malipat nga imnon ina, no? Ka magdala sang inyo tubig, nga ilimnon. Dala ka tubig ilimnon mo, kag kung sarang makaon samtang nagahulat sang imo tion sa pagboto. Pwede ka lang makakaon kada samtang gahulat ka kay base blag utumon ka blag kag hindi ka lang magboto ti kanugon, no? Ang aton diri is panawagan gid naton is kuan gid kita iyan ang boto gid kita importante na kayo, no? So base may mga sitwasyon dira blang nga makapugong sa aton sa pagboto ti hindi nami, no? Kinahanglan boto gid kita mga ka-aksyon, ha? Let's be part of the future of our country by casting our votes, no? Dason, pagtapos mo boto, isuok mo dang imo baluta sa VCM, ng vote counting machine, ikaw ginaya masuksok sina, ikaw ginaya masuok da. Hulata ang VVPAT o kung ang VCM receipt, may resibo kaniya. Di ba dumdum ka boto kita, may resibo kita. Tapos, pagatag sang resibo mo, kundi pagsuksok mo na, pag na-receive na sang VCM, may magwa mo na ng resibo, i-check mo da. I-check mo. Kung insakto, ang imo ginboto sa imo gin shade dito. Kag, ihulog sa din na tawag na itong drop box. Hindi mo na pwede madala. Basi lang dalong kung nagipakita kung isa ipakita mo bla sa naghatag budget sa imo bla, no? Hindi na ya pwede tanawon mo da ang resibo kag ihulog mo da sa Dropbox. May Dropbox na ang resibo mo ihulog kagwa ka dahil sa presinto. Okay ka na tinerda kay way ka nanda sang mahimo sa sulod sa presinto. Kag dumdumon ninyo ginadumilian ang pagkuha sang litrato sang imo balota para ipakita ang imo ginboto. Ang balota mo hindi picture na madakpan ka gani tapos kagid nugay ka kuha picture sang balota mo base bla ang imo nga family leader bla balon ka. Man may mga family leader ni sa mo base ang balon ka bla sang family leader mo nga boto katuanay picturean mong imo nga balota, ang imo nga balota, picturean mo, kag iba kita mo sa akon, kay kung makita ko nga ang ginbuto mo amo ni, amo na pagatag ko budget mo. Ay na, ano. Hindi ka na yan, hindi mo na pwede hindi ka picture. Hindi ka na pwede ka selfie sa sulod sa presinto. Hindi ka na pwede mag-selfie, hindi ka na pwede magpa-picture. Hindi ka na magpa-picture kay madisgrasya ka kita, ha? So, ari pag ito, importante. Hindi magkalipat mga ka-aksyon. Antes kita magboto, magpangamuyo kita. Let us be guided by our Lord sa aton nga pagboto.
Sana siling tana ang inyo nga boto sagrado ina. Right ina naton. Inherent right. Aton gid na yang right nga magboto. Diretso naton ina nga magboto. Sagrado na, isa lang nakaboto pero sagrado ina siya. So let us pray nga i-guide kita sa husto nga pagboto, no? Ang aton diri is boto gid kita sa ginatan-aw naton nga makapaayo sa aton nga pungsod, makapaayo sa aton nga syudad, makapaayo sa aton nga banwa, no? Importante ina kayo, no? Kag amo na gani nga gina-remind naton nga ining Mayo 9 nga eleksyon, sagrado ang imo nga boto, no? Sagrado ina, so gamita ina sa husto. Paagi sa pagboto sang natanaw nimo husto nga kandidato. Kay sagrado ina mo. Isa lang na siya pero sagrado ina siya. Hindi ka magpinsar nga isa man lang ning ako ano gid ning epektos ni. No. Pinsaron mo gid every vote counts, no? Amo gid ang pinsaron mo, kada boto ginaisip ginaya. So importante na kayo. Hindi mang silinga dili lang kuya kay isa man lang boto ko ano gid abi. Importante ina mga aksyon. Isa lang na kaboto pero importante ina kayo. Amo na nga isa lang boto mo ginabayaran kapag ani sa iba na kandidato. Kay kabalo ang kandidato nga importante ng boto mo. Ha? Kung hindi na importante yung boto, hindi ka na pagbayaran sa kandidato. Ha? Hindi ka na nila pagbayaran kung hindi na siya wala na tanaw nga importante yung boto mo. That's why nga importante ng boto mo. That's why nga iban ginabakal ganit nila na ang boto mo. Nga, which should not be the case. Hindi mo dapat ibaligya ang mga boto. Hindi mo na dapat ibaligya kay sagrado ina. Hindi mo na sa dapat pag-ibaligya. Ang aton dira is gamiton ta ini sa husto ang aton nga isa ka boto, no? Every vote counts. Importante na. Kag by the way, i-remind ta kamo. Importante man nila. Yung isa kakalipatan kung isa, boto kita sa party list. Kinanglan mabalaan nyo na ang inyo nga party list kung sino inyo botohon. Ang party list na tanaw naton balag, siguro nakapamati naman kamo, nakabasa naman kamo sang mga nagapapili sa idalom sang party list system naton. Ang problema sa nadira, ang party list ara na sa likod sang inyong baluta. Basibla hindi nyo hindi nyo makita. Ara na sa likod, no? Ang party list nga nagdalagan subong 178 ang party list. Out of the 178 party list nga nagapapili, isa lang ang pwede nimo maboto. Isa lang. Isa lang gid siya. Hindi ka magduha. Ay nami man ni si amo niyo basi kun shade mo lang isa nimo kay nami man niyo kay daw namian ko sa ilang advocacy, namian ko sila programa. Basi siya mag-shade ka bati kanugon ma-invalid ina, no? Ang importante gidara sa party list, may ara ka nga daan nga kuan, may ara ka nga daan kung ano nga party list mo, kag ang iya nga corresponding number nga man. Ang party list mabudlay pangitaon kay nga hindi sa in alphabetical order. May gani niya ang kuan, may gani niya ang mga senador iya kay alphabetical order ni sila. Kung isa kung malipat ka sang numero, at least makita mo sa pagpangita mo alphabetical order lang siya. Ang mga no panawag sini ang iba nga kandidato, mayor, vice mayor, kag ang mga konsihal, ang alphabetical order man sila. So ang isa daw mas mahapos-hapos sa pangitaon, whereas ang party list ya hindi ya alphabetical order. Gindraw lots ni sila mo para mabalaan kung ano ang ilang numero sa baluta. Kay man kakatabos na sa una alphabetical man ni siya order ang kuan ang party list. Galing sige sulod sang iban nga party list mansigkuan sila iya pangita sila iya sang mga ngalan bala nga natanaw nila nga ara sila iya sa mga una mabutang sila sa una ti iba na mga A masugod sa A iban nga ni A tatlo ka A may numero pa nga 1 namo na bla daw why na sa lugar bla kay ti para lang nga ara sila sa una kay mas bintaha kung ara ka sa una mo. Pero kung kita nga nagabuto sa party list balaan ta na kung sino nga aton butuhon, nakabalutan sang numero, it doesn't matter kung anong order niya dira sa kwan. Anong order niya dira sa kwan sa listahan sa mga party list. Kung nakabalo na kita kung ano nga party list na aton butuhon, kag kung ano ang ilang numero. So importante na kayo nga may party list kita, kag may numero kita nga
corresponding to that party list nga aton nga butuhon. 138 ni. Di basi way kas ng numero bla. Basi way numero ang imo nga party list nga butuhon, iawang ka to pangita ato to sa ayalin ka sa 1 ba ato gali sa isa ka 175, 176, layo-layo gali sa iya. Ti manog tapos na yang pila ka na ka minuto ga tiner dira galawig ka dara, no? Amo na sang ang ideya nga may ara kita nga corresponding number sa ato mga kandidato para madasig nato makita, madasig na ang aton nga pagboto. Hindi kita maglawig magtiner lawig dira sa sulod sang presinto. Mano kada sulod presinto, hindi kuno kita tiner lawig, okay? So, amo na siya mga ka-aksyon, no? Pila sa aton nga mga guide nga gina-share sa inyo para nga tayo talunsay lang aton sini nga pagboto buwas nga adlaw. Importante gid ako bisan ako personal nagapanawagan gid sa aton nga mga botante. Let's go out and vote. Importante ini siling ko na. Importante para sa aton, importante para sa palabuton sa aton sini nga mga kabataan kag sang palabuton naton nga henerasyon, no? And let us vote wisely. Let us use our one vote para sa kayuhan sa aton nga pungsod, sa aton syudad, sa aton nga banwa, no? Subong adlaw sa mga balita, subong nakita naton may mga ginapangdakop na sa ginatawag naton vote buying manang COMELEC ang PNP subong perting ila monitoring sa sining vote buying kag vote selling. May mga nakita diri nga mga balita nga may iban nga kuan mo partido amo ni nga partido ginababantayan man nila ang kontra nila sa vote buying nga sila ga pamakalma na so ginapabantayan man to nila in the same manner nga kontra nila ginapabantayan man sila so diskartehan na sila kung paano ma-deliver ang ilang budget sa ilang mga botante diskartehan na ni because amo na sa mga ka-aksyon amo na sa kalakaran sa eleksyon hindi ta na matago. Nga mo na sa ang kalakaran sa eleksyon diri sa Pilipinas. Tiyo, sumo sa mga balita, pila na bala ka, nagkalatak pa, pila na ka gina-raid ng iba, no? May balita ko nito baton, may isa ko kalugar di sa Bacolod, nga gina-monitor, kag base i-raid ko sa PNP, kag sa COMELEC, tungod sa vote buying, kag vote selling nga operation. So, tanawon tayo na, no? Kami naman yung sa Action Radio, sugod karon sa gabi. No, karon sa gabi alas 9 masugod na kami sang amon nga pre-election coverage. Alas 9 to alas 11 mangin kaupo naton dira sa Action Brian Morden ang aton nga mga volunteer reporters para sa aton pre-election coverage. Buwas nga adlaw alas 4 sang aga sugod na kita sa aton sining special coverage sang eleksyon sa sining atong ginatawag naton nga Desisyon 2022. No, aton inang special coverage na plastara ding aton command center kay because we want to bring to our listeners sang madasig nga informasyon sang nagakahanabo samtang nagapatigayon sang eleksyon ang resulta as fast as possible nga idulong naton sa inyo ang resulta sang eleksyon. So updatein niyo kami sa aton nga special coverage sang eleksyon sang natawag naton nga Desisyon 2022. Ang amon nga mga volunteers, ang amon nga mga personnel will be in place tomorrow sa mga strategic nga lugar para nga madulong sa inyong sitwasyon sa sining eleksyon 2022 paagi sa Desisyon 2022 ang special coverage sa Action Radio Bacolod para sa eleksyon. So with that mga aksyon sa liwat, ang atong sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, may double action antioxidant bagod sang green coffee beans kag mangosteen seed kag produkto ini sang scientific research dito sa Amerika, no? Coffee reinvented and coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant. Pili ka lang ang light, strong kag sugar free. Kag gina-recommend na natin sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Nag-boost sa atong memory, nagapanubo sang risgo sa Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo pa sang risgo sang diabetes kag nagabulig sa aton nga weight loss. Ang Dr. Alfred's Green Coffee kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen mabakal sa tanan nga sangas sang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag iban pa nga mga outlets. So be fit, be smart and be healthy. Mag Dr. Alfred's Green Coffee ka na o kung Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaya sa Dr. Alfred's Coffee may kape ka na,
healthy ka pa. Kay Grazel May Villar, good morning na sa imo. Kag happy birthday liwat. Kag kay Trexie Iboseo, maayong aga. Standby na kita sa masunod nga programa, ang Brigade in Action, magasunod sa diligid lamang madugay. Ang inyo naman direlagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po!